85th Charter Day sang syudad, ginlunsar. Mayor Jerry Treñas, nagalaom nga dako pa ang malabot nga kauswagan sang syudad sang Iloilo. Kag 21 ka mga magkahagugma, ginkasal pinaagi sa mass wedding sang Iloilo City Government. Ensakto isa ka bulan ang nabilin, formal na nga ginlunsar sang Iloilo City Government ang 85th Charter Day celebration. Ini ang may tema nga Forging Stronger Ties in the Community. Nahibaluan, gininaugurahan bilang chartered city ang Iloilo sang August 25, 1937, pinaagi sa Commonwealth Act No. 158. Gani, ginadumdum ini kada tuig, pinaagi sa pagpatigayon sa mga aktibidad sa patag sang art, culture, kag history, kag iban pa. Isa man ini ka pamaagi sang pagdumdum paano nagumpisa ang syudad. Ang Charter Day, importante, kaya ginabalikan ta kung diin kita naghalin sang una. Simple lang ang aton nga selebrasyon, mga programa para ma-remind sa aton kung ano natabo sang nagligad. Ang importante ding hindi ta malipatan kung diin kita naghalin. Kay kung aton lantawon, malayo-layo na ang aton nakadtuan. Halin sang una sang charter ang Iloilo, kag ini bangod sa aton tanan nga panikasog. Dala na kamo dira no kay ang nalabutan sang syudad, nalabutan naton bangod sa inyo man pagpanikasog. Dugang pa ni Mayor Treñas, nagakadapat man hatagan importansya ang mga nagahimakas sa pag-uswag sang syudad. Dako pagid ang malabot sang syudad kung padayon lang sa pagbinuligay ang mga pumuluyo. Gindula ako ang Mayor's Ball. Why na kinanlan sang ball? Nga ihatagan dako nga honor ang mayor. Kay ang tanani nga nalabutan naton, nalabutan ni bangod sa panikasog sang tanan. Amo na nga may ara kita nga panyapon, dinner lang na tawag ta, nga i-honor ta ang mga taas nga mga bayad, nga mga taxpayer diri sa aton sa syudad. Importante lang nga may ara kita nga pag ululupod para nga mabalikan naton ang ginhalinan kag ginalantaw naton kung diin pa ang aton malabot kung tanan kita nagaululupod kag nagabinuligay. Opisyal man nga ginpakita sa publiko ang mangin logo sang 85th Charter Day kung sa diin ang heart-shaped nga mga kamot ang simbolo sang syudad bilang City of Love. Ang mga kamot sang logo ang nagasimbolo sang pagtukod sang lokal nga panguluhan sang kooperasyon sa komunidad para sa padayon nga pag-uswag sang syudad. Suksok ang ila puti nga mga panapton natuman sang 21 ka magkahagugma ang ila promisa sa isa kag isa. Ini amo ang magpakasal kag maselyuhan ang ila paghigugma. Ini pinaagi sa mass wedding nga sponsor sang Iloilo City Government kag ni Mayor Jerry Treñas. Para sa 54 anyos nga si Nelda Villacasten sang San Juan Molo, tiuna para magpakasal sa iya long-time partner nga si Daniel Bankowski. 8 years na kami, almost 8 years. Kag nagkilalay kami tungod ni sa hinablos ni Banahon nga nagsala lang sa isa ka number. Ang number ni sang hinablos ni Banahon amo na ang natawgan niya. Kag halin sa to, nag-communicate kami. Kaya gingatag, rito sa sakon. Nag-communicate kami and then amo na hasta subong. Kag nag-decide sa pagbalik di tapos pandemic, nag-decide siya nga magpakasal. It's my dream come true and I'm very happy. I'm getting ready to go back to the States, sell my home and come back here to live with her and my children here and the whole family here. She is truly in my puso and has been, and the children are in my puso and the family. They love me, I love them, and I love the Filipino people. My papa fought here in the Second World War. I heard all about the Filipino people since I was a young man,
I was in the military in 1978. I came here for the first time with a Philippine man that was in my helicopter, and we met his family down in Mindanao, and I've been coming ever since, and I finally found my true love. Salamat po, Mayor. It's been a pleasure, Your Honor, and salamat for marrying us. It has been my honor to meet you, Your Honor. Nagpasalamat man ang magpartner sa programa sang syudad nga mahatagan sang oportunidad ang mga magkahagugma nga makasal. Kinanlan nga mahibalan tanay ang taga-isa kag isa. Kag hindi lang mahapos magdesisyon ay ipang habang buhay mo ang ini nga mga pagdesisyon. Pero nagatuwa ko nga ang Diyos magaupod sa amon kag magabayn sang iyagugma. Kag salamat sa sini kay Mayor nga gingaan niya kami oportunidad nga makasal sa amon nga wedding kay gadali siya mapuli ti kinahanglan na hari gid ang iya nga pagbalik ti amon niya napadali gid. Kag salamat nga nahuman ni kag salamat sa kay Mayor sa iya administrasyon nga may amo sinigali nga kasal. Mismo si Mayor Jerry Treñas ang nag-officiate sang kasal kag suno sa alkalde, matuod nga nagapangibabaw ang paghigugma sa City of Love. Bulanan ang mass wedding activities sang Iloilo City Government. Programa nga nagahandom sa paghatag sang oportunidad sa magkahagugma para maselyuhan ang ila pagpalanggaanay kag makaangkon sang blessing ang ila tagsa ka pamilya. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.